Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Isa sa mga akusado sa PNP recruitment scam sa Banwa sa Castellana nadakpan sa Capiz. Tenant sa Manukan Country nangayos ang extension. Masobra sa 5 milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa duha ka mga persona sa Bacolod City. Vice Mayor Elcid Familiara nagalaom nga hindi niya makaengkwentro sa masunod nga piniliay ang iaabyan o kun kaalyado sa politika. Kaag sa good vibes, Miles de Luces sa Banwa sa Castellana nakasulod sa championships sa W Copa. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Vice Mayor Elcid Familiaran ang nagalaom nga hindi niya makaengkwentro ang abyan o kun kaalyado sa politika sa natalana nga local elections. Wala pa sang patud nga option si Vice Mayor Elcid Familiaran para sa nagahilapit nga 2025 local elections pero iya ginsiling nga kun matagaan siya sang kahigayunan hindi niya luyag nga makaengkwentro ang iya mga kaalyado sa idalom sang Asenso Bacolod kag pati na mga ginakabig abyan kabahin na diri si Anay Mayor Evelio Leonardia nga ginabantayan ang pagbalik politika. Nagahulat man ang Asenso Group sa mangin desisyon ni Mayor Albi Bitez kag sa iya mangin option sa madason nga piniliay kung bala magapapili iniliwat sa pagkaalkalde, mag-switch siya post kay Congressman Greg Gasataya o kung magpahuway sa politika. Nalakip sa options ng alkalde ang magpapili sa pagkasenador o kung magbaton sang igatan niya nga cabinet position. Sa number 9, tatlo ka mga grupo nagbaton sa mga solar panels gikan sa probinsya sa Negros Occidental dala na mga accessories sini. Inimikay ang tanan sa Renewable Energy Appreciation Day kung sa diin ginpatigay ang ceremonial turnover kay na sa provincial capital. Ang GAID Mambugsay ISF Project Minority Association ang nagbaton sa isa ka unit sa 1 horsepower surface pump kag 5 ka 550 megawatts nga solar panels. Ang Negros Economic Development Foundation naman ang nagbaton sang 4 ka solar panels, inverter kag accessories kag ang University of St. Lasal Training Farm sa Barangay Granada sa Bacolod City ang nagbaton sang isa ka unit sang 3 horsepower submersible pump kag 8 ka mga units ng solar panels upod ang accessories. Suno kay Anay Governor Rafaelito Coscolluela, ang Provincial Consultant for Energy and Environment Concerns, 4,800 pesos ang bili sa karon sa kada panel. Namutikan Manila ang shortage sa solar panel sa karon dalaman sa pagtaas ang demand sa paggamit sa renewable energy. Labing ginapasalamatan naman sa mga recipient ang donasyon bangod iniya makabulig sa ilang kinahanglanon sa power supply kag tigayon man sila nga makakinot. Mahimo sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson sa palabuton basi makapanghatag man sila sang iban pa. May isa man ka pribado nga kumbuyahan nga naghatag sang solar panel sa Aral Elementary School na Ilab Extension. Today marks another step in our search for power security, and today we're actually honored to have with us recipients of solar systems, solar PV systems that will allow them to, number one, save energy cost, number two, to showcase the benefits of renewable energy for practical purposes. When used correctly and maintained properly, you will not only be able to use these power systems for your electricity needs, but you will be able to minimize your electricity bills. It is my hope that with the savings you achieve from the use of these RE power systems, you will be able to channel the funds to more productive uses directly benefiting the people that you serve. Sa number 8, duha ka bulan nga pagpalawig sang car-free Sunday sa Dalan Lacson sa Bacolod kag temporary closure sa Father Ferrero Street ang na-approve
sang konseho. Pending sang ginadihon nga ordinansa may angot sa car-free Sundays, gin-concur sang katapos ng Konseho sa Bacolod ang ginihinyo ni Mayor Albi Benitez nga pagpalawig sang car-free Sundays sa duha pa ka bulan. Gani magapabili ng temporary road closure halin sa Banga Ramos hasta sa South Capitol Road sa Dalan Lacson, agud maggamit sa mga fitness enthusiasts hasta sa sining nga Hulyo kag Agosto. Ginpaboran man sa Konseho ang pagpatuman sang temporary road closure sang Father Ferrero Street, agud masiguro nga manginhilway ini para sa ginapaabot nga construction sang bag-o nga Manukan Country sa reclamation area. Ang portion sang dalan ang ginaplano nga ipagamit sa mga tenants nga sarang maapektuhan sang joint development project sang syudad upod sa SM Prime Holdings Incorporated. Because of some development pero ang pagano. May ka-claim by nga cultural heritage sang Father Ferrero Street. Wala na conflict sa pasar nyo na sa SP. I think no. Ay isang ordinance. Declare na siya as cultural heritage. Even ang chicken, ang Manukan Country, only the chicken in it. Sa number 7, lima ka mga banwakang syudad sa Negros Occidental ngayara sa Red Zone sandig sa African Swine Fever zoning ang nagahikot na karon sa ilang mga dokumento para ma-upgrade sa Pink Zone. Sunod sa kay Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, tigayon na nga nag-negative sa ASF ang mga blood samples nga nakuha gikan sa mga syudad sa Kabangkalan, San Carlos, Escalante, Victorias kag Banwa sa Castellana. Ang kinahanglan na lamang amo ang pag-process nila sa mga required nga mga documents. Sa 8 ka mga banwa ang syudad sa probinsya nga may mga positibo nga kaso sang ASF sa nagligad nga 3 diri ang na-upgrade na sa Pink Zone kag ini ang nagalakip sang Pulupandan, Silay City kag Hinigaran. Patag ni Lemana, tigayon naman nga ma-upgrade sa Pink kung makabutang na mismo ang Department of Agriculture sa ilang mga sentinel nga baboy sa mga yadtong gin-report nga mga hog farmers nga mga baboy nag-ASF positive. Ang syudad sang Sagay nga damlag pa gin-report yara sa Pink Zone ang na-upgrade na sa Yellow Zone. Nag-classify nga Pink Zone ang Sagay bangod nga malapit ini sa mga lugar nga red o kung may mga ASF positive cases. Assist kita sa tanan ni LGUs nga nag-red nga ma-process naton ang document. Kay halos tanan sila nakuhaan na naton laboratory samples, no, blood samples. So it turned out nga negative naman, clear naman. Ang gina-process na lang naton is ang document. Sa number 6, may 67 ka volcanic quakes ang namorkan kanlaon. Sulfur dioxide naman nga ginabugas ang bulkan ang masobra sa 3,000 ka tonelada. Sa monitoring report sa PHIVOLCS, naka-record sila sang 67 ka mga volcanic earthquake sa sulod sa bulkan kanlaon. 3,779 ka tonelada sang sulfur dioxide o kun SO2 ang ginbugas sang bulkan. Ang steam nga ginabuga gikan sa crater sang bulkan ang 400 metros ang kataason kag padayon man ang paghabok sang idalom nga bahin sang bulkan. Ini ang mga parameters nga balasihan kung bala may posibilidad nga maglupok ang bulkan. Sunod sa PHIVOLCS, posible ang phreatic eruption sang bulkan anuman nga oras, gani nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 ang kanlaon. Estrikto nga ginadumilian ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Hindi man pwede makalupad ang anuman nga aircraft sa ibabaw sang bulkan. Sa number 5, Provincial Tourism Officer kag pila ka mga kaupdanan niya sa among taratapan, gipapadaugan sang show cause order may angot sa wala naga-match nga mga pirma sa pila ka mga ginbayaran nga payroll. Sunod sa kay Acting Provincial Administrator Alberto Nelius Jr., ini ang may kaangtanan sa namutikan nga wala naga-match nga mga lagda sa mga 13 ka mga ginbayaran nga performers o kun drum beaters sa isa ka event sa gobyerno probinsyal sa idalom sa taratapan sa Provincial Tourism. Kabayan ini isang
validation sa mga discrepancies sa kay Nelias nga namutikan sa liquidation sa ilang nga talatapan. Kay klaro ni Nelias nga hindi ini isa ka administrative complaint kundi isa ka correctional measure. Sa audit sang Provincial Administrator's Office namutikan nga lain ang lagda sa payroll kontra sa ID nga ginsubmit. Tigayon na nga nakasubmit sang sabat si Disena nga kag natungdan nga mga disbursement officers kag natala na nga magpagwa sang resolution para diri suno sa kay Nelias. Ginsiling naman ni Disena sa DG Cast Negros nga ang natungdan nga mga performers ang nag-issue na sang notarized certification nga nagapamatuod sang authenticity sang ilang nga mga perma. Administrator's office nga level sa accounting level. So through sa audit process may na-observe nga ang signature sa payroll is different from the ones sa IDs submitted. So na-issue naman yung show cause and then nakasubmit naman sila sa ila comments, no. So we're just finalizing the resolution also. Sa number 4, masobra sa 5 milyones pesos nga balor ang suspected shabu nakuha sa duha ka mga persona sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Arestado sa ni George Jaime Jr. kag Daryl Escanuela matapos sa makuhaan sa masobra 5 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu sa drug bust operation nga ginpatigayon sang PNP sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod pasado las 10 sang kagabi. Suno kay Police Major Eugene Tolentino, ang hepe sang BCPO Police Station 8, si Jaime ang ginakabig bilang high-value individual, samtang si Escanuela ang street-level individual. Nakuha sa duha ang 775 grams sa ginasuspetsuhan shabu nga may standard drug price nga 5,134,000 pesos. Gindetain ang duha sa custodial facility sa Police Station 8 kag pasakaan sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 3, problema sa supply sa tubig kag kuryente kag kung paano hindi amat-amat nga nasolusyonan sa syudad ang pinalamang sa mga gintalakay ni Bacolod City Mayor Abdi Benitez sa iyang State of the City address sang kahapon. Isa sa mga gintalakay ang mga plano nga pagpamoderno sang Lacson Street kung sa diin natago na ang mga kable sa idalom sang dalan. May report si Nico Delfin. Ginpabugal ni Mayor Albi Benitez nga sa kapin 100,000 ka mga backchip card holders may malapit 5,000 na diri ang nabuligan pagi sa medical kag hospitalization services. Nalakip sa napasanyog ang ayuda para sa burial services, pagpadasig sang pagpalabot sang financial para sa mga nahalitan sang kalamidad. Pinaagi sa bayad agad system sang DSSD. This is a product of team effort of all our city employees. Sambi palakpakan taman sila. Sa administrasyon ta, ang serbisyo hapos kag dasig. Kaupod ng Department of Human Settlement and Urban Development malapit na matapos kag ma-turnover ang 4 ka mga yuhum housing towers para sa naghandom makabalay sa Barangay Vista Alegre. Sa Barangay Vista Alegre man ginsuguran sang syudad ang ginaplano nga green route para sa mga electric jeepney kay ginapaabot solusyon sa nagasaka nga presyo sang produkto petrolyo. Ining ginalauman makabulig sa environmental campaign kag mapahagan-hagan ang epekto sang climate change. Lapit na lang matapos ang installation sang solar panels with 400 kilowatt capacity sa atop sang BCGC. Aside from that, masunod man ang installation sang solar panels sa 16 ka barangays. Tungod sini, maiban ang balayran sang city sa kuryente. The use of solar panels will reduce the city's electricity expenses by 50%. Ang pagpasiguro sang transparency kag ang pagtap na sang korupsyon paagi sa pagpabaskog sang digitalization program ang nagapabilin nga prioridad sang alkalde. Revenue from local taxes, regulatory fees, and other charges reach 1.4 billion pesos, which is 400 million higher than the pre-pandemic levels of 2019. In 2024, we are expecting and we are on track to 1.7 billion in local revenues. Again, a remarkable increase in local collection.
Nasugda na ang construction sang Legislative Building sa likod sa Bacolod City Government Center. Amat-amat naman yung ginasuguran ang rehabilitation sang daan nga City Hall sang syudad. Plano niya man nga mapatuman ang underground cabling system sa Lacson Street kag mabutangan sang atop ang mga sidewalk sini para ang ini nga kalye ang manginbugal sang syudad. Ang master plan nga ini will make Bacolod a truly global city. Modern, inclusive, and sustainable super city. Sa pagpanguna ni Benitez, napahagan-hagan ang problema sa kakulang sang supply sang tubig nga malawig na nga ginaanto sa mga konsumidor sa syudad. Sa ginapaabot nga pag-operate sang Negros Power, ginalauman sang alkalde nga masiguro ang masarangan nga presyo sang power supply, renewable kag makasabat sa problema angot sa masaming nga pag-brownout. We need a distribution utility capable of meeting the demands of our growing, modernizing economy, including our expanding IT BPO, tourism, mines, and creative industries. Ang pagpatuman sang sini nga mga bag-o nga mga tikang ang kabayan sa mga ginihimo nga pagpanghanda sang administrasyon sa ginapaabot nga pagkambyo sang Bacolod sa isa ka makabig super city. Gani iya ginpahayag nga hindi siya maguntat sa pagtinguwa nga malabot ang among handom para sa syudad. Tulod sa pagbag-o, padayon lang kita. We are not finished yet. Hindi ko maguntat hasta hindi naton mabag-o ang syudad sa Bacolod. Ang ikaduha nga soka sang alkalde ang gintabungan sa mga provincial kag city officials pati na mga lideres kag tiglawas sang nagkalain-lain nga sektor sa Bacolod City Government Center. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Sa number 2, mga tenants sang Manukan Country nagahinyo sang extension antes sa suguran sang syudad ang pagpasira sang baligyaan. Ginapaabot sa pagdialogo sang katapos sang Manukan Country Vendors Brotherhood Association nga paboran ni Mayor Albi Benitez ang ginahinyo nga extension antes pa man sa natalana nga pagpasira sang ilang nga baligyaan pagkatapos sang Hulyo 5. Ginpahayag ni Tess Mondres ang spokesperson sa mga tenants nga maplastar anay sila sa duta nga plano arkilahan sang LGU sa likod sa Bacolod City Government Center. Ini ang ginapaabot sa mga tenants nga mangin permanente nga salayluhan sa tion nga sugura na ang pag-demolish sang Manukan. Ang SM Prime Holdings Incorporated nga amo ang magapatuman sang development project sa 3-hectare property sa syudad sa reclamation area ang nagtukod sang temporary facility para sa mga tenants sa parking area sa mall. Ugaling hasta karon wala sang tenants nga nagpabutyag sang interes nga magsaylo diri. Bisan pa libre ang paggamit nila sang pasilidad sa sulod sang 18 ka bulan. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga anuman ang mangin resulta sang ila ginapaabot nga pagdialogo upod sa mga tenants magapadayon ang joint development project sa Manukan. I've been receiving feelers salin sa ila na they are willing to vacate man kung may acceptable nga relocation site para sa ila. So we will wait kung ano ang ilang decision. Mayor, nakakas na ilang mga tarpaulin ginput up Okay, may propose sila nga area na siling ko I have no objection sa ilang gusto sa iluhan sa likod. So kung acceptable sa ila, ara sa ila ang bola. They will have to tell me, this is without condition. Sila na nagambal. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa sa mga akusado sa natabo nga PNP recruitment scam sa Banwa sa La Castellana, ginaresto sa Capiz. Iya sa karon ginapanawagan ng anay konsihal sang Banwa. Kasunod sa iya kaupod sa pagpang-scam nga magsungka na sa otoridad. Yara na sa custody sa La Castellana PNP si Mary June de los Santos ang inatudlo upod ni sangguniang bayan member Donato Dumagit sa natabo nga PNP recruitment scam sa Banwa sang La Castellana. Nagpangolekta sila sa may kapin sa 250,000 pesos sa mga aplikante kabaylo sa pagpasalig nga makasulod sila sa PNP. Sunod sa kay Police Major Ron Daryl Nigos, ang Chief of Police ng La Castellana PNP, naaresto si De Los Santos sa Tapas, Capiz matapos mapapanaugan sa 5 ka mga warrants of arrest sa kaso nga estafa. May 7 pagid kadugang nga mga warrants of arrest nga gindagdag sa iya pag-abot niya sa La Castellana.
12 pa lang ka-warrant ang naserbi sa iya sa 43 ka mga counts ang estafa nga kaso nga napasaka batok sa iya. Nagatubang naman si De Los Santos sa media para ipanawagan si Anay SB member Dumagit nga magsungka na sa pulis para atubangon ng iya nga mga kaso kay upod sila nga duha sa natabo nga scam. Iya ginasiling nga si Dumagit amo ang nagkolekta sa mga kwarta sa amo nga scam. May ginhingadlan siya nga isa ka anay opisyal sa Banwa nga amo ang nagabulig sa anay konsihal nga nakigsugilano naman sa iya para iumid sa kaso si Mayor Rumayla Nicor Mangilimutan. Pero suno sa iya, hindi niya kilala ang alkalde kag wala ini sang labot sa kaso. During the arrest, our regional director, Sir Wangki, General Wangki was also there. And yung mga reports na po yun, sir, is na-validate din ng ating intelligence unit. Of course, yan minumonitor din ng ating provincial director and other officers and lead agencies during the service of warrant, sir. And yun nga po, sir, there was involvement of some personalities. I think I admit naging part gid man ko na, no? Pero hindi yes siling yan na as a whole, kag wala gid ko yung idea regarding sang iya nga mga amount nga gina-collect dira. Kag ang ako ng direya, sir, is tani magwa na siya no kay ari naman ko di ako gin kababaye ko gin serve ko ni gani, di ba? Nag-surrender ko ni gani. Sa Good Vibes, Bailes de Luces ang Banwa sang La Castellana ang nakasulod na sa championship sa W Copa. Naghinugyaw ang mga dancers ang Bailes de Luces matapos malawag na nakasulod sila sa championship round sang World Championships of Performing Arts o kung W Copa sa Long Beach, California. Matapos ang ilang isa ka minuto nga performance, na desisyonan sa mga judges nga maka-advance sila sa championships. Kaupod sang dancers si Mayor Rumayla Nicor Mangilimutan nga amo ang nagkumpirma sa ilang nga pagsulod sa next round. Mga singers, dancers, instrumentalists, actors kag models gikan sa 70 ka mga pungsod ang nag-compete sa sini nga yearly competition. Magluwas sa Bailes de Luces Dance Group, may 3 pagid ka mga Pinoy nga nakasulod man sa championship sa patag sa modeling kag singing. Barbie, na congratulate ang Bailes de Luces sa La Castellana, no? Tani tuloy-tuloy na no? Kabay pa. Kag hindi lang sila ang ibang pagid ng mga Pinoy nga nag-qualify. Kagami itong mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansay kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.